Gilayon nga ginpalubong sang Department of Health kon DOH-6 Miag-ao Local Government Unit kag Iloilo Provincial Health Office kon IPHO ang bangkay sang 58 anyos nga lalaki gikan sa banwa sang Miag-ao matapos nga ginsuspetsahan nga napatay sa balatian nga meningococcemia. Suno kay Dr. Rodney Labi sang among opisina nakabaton sang report ang IPHO gikan sa ospital nga gindal-an sa among pasyente kag Miag-ao Primary Care Facility nga nakitaan sa mga sintomas sang meningococcemia sang Hulyo 30 tubtob nga nakaangkon sang rashes sa lawas sang Agosto 2 ang pasyente kag iban pa nga sintomas kag napatay sang Agosto 3. Dugang panilabis matapos nga napatay ang pasyente kag nakitaan sang sintomas, gilay naman nga nagpatigayon sang contact tracing ang Miag-ao Local Government Unit agud nga matumod ang mga close contacts sang pasyente kag ginpanghatagan sang prophylaxis medicine agud nga matap ng pagdevelop sang amo nga balatian. Ginpatigayon man sang ospital nga nag-manage sa pasyente ang infection prevention control measures agud nga maprotektahan ang ilang mga staff kontra sa amo nga balatian. Dugang pa sang doktor temporaryo man nga ginpasirado ang Miag-ao First Aid Clinic bilang precautionary measure sang Sabado kag Domingo para sa disinfection. Angot diri bangod sa delikado makalalaton kag makamamatay suno sa doktor ang nasambit nga balatian nga makabig nga Category 1 o kon dangerous communicable disease suno sa Department of Health 6. Gilay naman nga ginmando sang ahensya ang pagpakremate o kon pagpalubong sa bangkay sang among pasyente base sa Presidential Decree number 856 o kon Sanitation Code of the Philippines. Kita sa report kanin sa hospital nga gindalan sa pasyente at the same time sa Miag-ao Primary Care Facility nga naka-handle sang pasyente nga ginasuspitsahan nga may meningococcemia. So ang pasyente naton is a 58-year-old male halin sa banwa sa Miag-ao kag ini nag-umpisa batsyag sang sintomas sang July 30 kung sa din siya naghilanat kag sang August 2 nagsigi sintomas ang hilanat kag nag-start na siya develop sang purpuric na rash or naga-reddish to purplish nga rash sa dalom sang panit niya kag iban pa nga sintomas. Rason nga gindala siya sa isa ka clinic kag eventually sa first aid clinic sa Miag-ao Primary Care Facility kag gin-refer man dayon sa isa ka district hospital. So dito pag-abot sa district hospital nasuspitsahan na tungod sa isura sang rashes niya, nasuspitsahan kag nakapasa siya sa case definition sang Department of Health nga sang meningococcemia suspect nga case naton. That's why ang pasyente gin-manage kag gin-implement na dayon sa hospital ang infection prevention control measures nila kag iban pa nga precautionary measures para maprotektahan ang staff nila. Mga ka-K5 kasunod sang pagpasirado sang Miag-ao First Aid Clinic sang Sabado kag Domingo bangod sang suspected nga meningococcemia case diri sa banwa sang Miag-ao, liwat naman nga gimbuksan ang nasambit nga pasilidad matapos ang ginpatigan nga disinfection agud liwat nga magserbe sa mga pumuluyo sang mga banwa. Ini si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera